Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, June 10, 2025. Pagpasar sang hagna nga magapalawig sang term sa barangay Kigaskay officials ang ginaabi-abi sa barangay officials sa Bacolod. Tatlo ka mga John Doe sa Election Day shooting sa syudad sang Silay ang nakilalaan na. Lapsag ginbilin sa nakaparada nga jeep sa Talisay City. Pagpanagtag sang libre nga mga school supplies sa public school students sa Bacolod, mahimo madelay. Kag sa Good Vibes, Red Tilapia Project nga kabahin sa organic produce ng Bacolod City Agriculture Office nagalambo. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, natala na nga pagpanagtag sang libre nga school supply sa mga public school students sa Bacolod ang mahimo ma-delay sining school year. Ginaako ni Councilor Al Victor Espino, pamuno sa Committee on Education sa Konseho sa Bacolod, nga mahimo hindi mapalabot ang mga libre nga school supply sa mga public elementary students sa syudad dungan sa pagbukas sang klase sa madason nga semana. Ginpaathag ni Espino nga ang delay sa pagbakal sa mga school supplies ang tugas ang panibag-o nga guidelines nga may ginapatuman may kantanan sa New Government Procurement Act o kunang Republic Act 12009. Halin sang Mayo, ginhikot na sang syudad ang mga tikang para sa natalana nga bidding process para masuguran ang pagbakal sa mga school supplies nga ipanagtag sa masobra 70,000 ka mga public elementary students. Sa kabilugan, nagalabot sa 32 million pesos ang gintalana nga pondo para sa school supplies. Nalakip diri ang 15 million pesos gikan sa annual budget sang LGU kag 17 million pesos halin sa Special Education Fund. Ang katapos ang local school board na natalana magsapol para sa matigayon ang mga tikang para sa ginapaabot nga distribution sa mga libre nga school supplies. Sa number 9, may 325,000 ka estudyante sa idalom sang Negros Occidental DepEd Division ang ginapaabot magbalik eskwela sa Lunes nga adlaw. Deployment sa PNP plastado naman sa pagpasiguro sa matawhay nga opening of classes. Padayon pagkaroon ng isa ka semana nga brigada eskwela. Ini ang kabahin sang pagpanghanda sang tagsa ka mga eskwelahan upod ang nagkalain-lain nga mga stakeholders para sa pagbukas ng klase nga magasugod Hunyo 16. Ang enrollment schedule nagsugod naman June 9 tubtub 13. Suno kay Negros Occidental DepEd Division spokesperson Ian Arnold Arnaiz, may 324,000 ka mga estudyante sa idalom sang Negros Occidental Division sa school year 2024 tubtub 2025. Mga 1,500 ka estudyante ang gina-project nila nga magadugang para sa bag-o naman nga school year. Ang mga eskwelahan sa 19 ka mga banwa sa probinsya kag sa Talisay City ang sakop sa Negros Occidental DepEd Division. Nagapahanumdum si Arnaiz sa mga ginikanan nga mag-comply sa mga requirements ng kabataan, labi na ang bahin sa birth certificate. Labing importante ang compliance, labi na nga mag-aapekto ini sa records ng kabataan kung hindi magsalalanto ang datos sa official record. Sa pihak kabahin may masobra sa 1,100 ka mga pulis ang iga-deploy sa Negros Occidental PNP sa pagpasiguro nga mangin masulhay ang pagbukas ng klase. Suno kay NOCPO Director Colonel Rainerio de Chavez, plastado na ang deployment nila sa mga eskwelahan. Ang pinaka-official na enrollment period, June 9 to June 13. Official enrollment. Kaya kita magpakuha ng data para sa planning sang DepEd. Last year, ang ating enrollment para sa 324,000. No? So, ang expected na doon subong may increase kita nga mga 1,500. Projection lang na sa aton na planning officer. Lahat po ng eskwelahan may deployment tayo. So ang binabantayan po kasi natin dyan, siyempre ayaw natin mabuliya. So yung unang araw ng pasukan. So gusto natin na
magkaroon ng kapanatagan ng loob yung mga family, yung mga magulang at saka yung mga bata pagdating nila rin sa eskwela. Sa number 8, bago nga PNP building sa Sagay nga nagabalor sa 25 million pesos ginsugura na ang pagpatukod. Nagpatigayon sa groundbreaking ceremony Lunes nga adlaw ang Police Regional Office Negros Island Region kag lokal nga panguluhan sa Sagay para sa pagpatukod sa 25 million pesos nga Sagay City Component Police Station. Ipahamtang ang duha ka panalgan nga building sa 1,500 square meters nga gindonate nga propiedad sa New Sagaya Public Market sa Barangay Poblacion 2, Siyudad ng Sagay. Nalakip sa mga pasilidad sa building among office spaces, quarters, detention cells, conference rooms kag iban pa. Natalana nga matapos ang construction sa bag-o nga Sagay CCPS Standard Building sa Hunyo 9, 2026. Sa number 7, bangkay nga nasapwan sa baybayon sang bago nakilalan na. Positibo nga ginkilala sang Iloy nga si Gloria Mendoza nga iya anak ang bangkay nga nasapwan sa baybayon sa Purok 13 Baybay, Barangay Talok sa Siyudad sang Bago, Negros Occidental, Domingo sang aga. Suno sa mga himata, 15 dias na nga missing ang biktima nga si Peter John De Los Reyes, 25 anyos, residente sa Barangay 39 sa Bacolod City. Mag-aariya kung tani ang duha ka mananagat sang ila pukot sa lawod sang ila makita ng lawas ng lalaki nga nagautaw-utaw. Gani ila inigindala sa higad sang baybay sang Talok. Wala sa nga pang-idalom nga panapton ang lalaki. Nagasuksok lamang ini sang campaign t-shirt sang isa ka kandidato sa pagkakonsehal sa Bago. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang hepe sa Bago City Police Station, posible nga nalumos ang biktima bangod wala man sang pilas nga nakitaan sa lawas sini nga yara na sa advanced state of decomposition. Sa number 6, may pondo nga available para sa mga local government units nga apektado sang bulkan kanlaon. Pero yara na sa tagsa kanatungdan nga banwa kag syudad ang pag-process sini. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson base man sa impormasyon nga iya nabaton gikan sa Office of the Civil Defense. Damlag pa ang La Carlora City, Himamaylan City kag La Castellana sa Negros Occidental kag Canlaon City naman sa Negros Oriental ang nagsubmit sa ilang request sunod sa OCD kag ini ang ginaprubahan. Base sa datos ng OCD, 203,881,186 pesos ang damlag pa financial assistance nga ginhinyo. Sa Negros Occidental, sa datos ng DSWD Western Visayas as of June 6, may 5,433 ka persona ang nagapabilin sa 13 ka mga evacuation centers. 8,714 naman ka persona ang yara sagwa sang mga evacuation centers. Also told that these funds are already available. It's now up to the LGU's concern to request for these funds. No? That's as announced previously, La Carlota and La Castellana. So, but from NIR OCD mentioned that it's already available. It's a matter of already requesting. Sa number 5, ginapaabot na ang pag-operate sa clustered sanitary landfill sa sitio Hiniwaan, Barangay Manghanoy sa Banwa, Sangla, Castellana. Inisuno kay Provincial Environment and Management Officer sang Negros Occidental, Attorney Julian Bedrio, nga nagpatpat sa programa sa probinsya para sa palibot karon nga ginasaulog ang Provincial Environment Month. Ang highlights ng kahiwatan suno kay Bedrio amo ang Ending Plastic Pollution, angot man sa World Environment Program. Sa interview sa media, ginsiling ni Bedrio nga plastado ng Solid Waste Management Program sa Negros Occidental. Karon ginapaabot sa hindi madugay ang pag-operate sa clustered sanitary landfill.
30 million pesos nga pondo nga nagaserbe counterpart sa probinsya ang napain para diri. May counterpart man ang La Castellana. May siyam ka mga LGU nga nagalakip sa Pulupandan, Valladolid, San Enrique, Pontevedra, Hinigaran, Binalbagan, Moises Padilla, Isabela, kag pati na La Castellana ang magagamit diri. Sunod kay Bedrio, may executive order na nga napagwa si Governor Eugenio Jose Lacson nga nagatukod sa Technical Working Group. Ginapaabot naman ang paglagda sa Memorandum of Agreement angot sa fees sa paggamit sa sanitary landfill. May operating agreement. So ang area sa La Castellana, pero may ara na kami actually si Gov na pagwa na sang executive order para sa technical working group sa hindi nga clustered sanitary landfill. Kaya ang probinsya man naghatag sa pondo, may counterpart man of course ang La Castellana kad ang aton mga LGUs. So may ara ni mamuwa ni sila in terms of pila ang fees para sa pag-utilize sa ini nga sanitary landfill. Sa number 4, 17 anyos nga bata nga lalaki ikatatlo nga napatay sa suspected leptospirosis sa Bacolod. Isa ka menor de edad nga lalaki ang nagtaliwan sa nagligid nga bulan sa Mayo tugas ang leptospirosis sa Barangay Bata sa Bacolod. Ginpahayag ni Dr. Grace Tan, ang pamuno sa Environment Sanitation Division sa City Health Office, nagpaligo ang bata sa suba antes naghilanat kag nagsakit ang tiyan. Pagkasunod na nga semana sang ini ang nagtaliwan. Ginapahanumdum sa City Health Office ang pagpasiguro sang malimpyo nga palibot agud wala sang sarang maistaran ang mga peste kasubong sang ilaga. Ginakinhanglan man suno kay Tan ang insigida nga pagpakonsulta agud mapaiway ang pagkautas sang kabuhi. Sa records ng CHO, may 6 na kakaso sang leptospirosis sa syudad, humalin sang Enero. Sa number 3, lapsag ginbilin sa nakapark nga jeep sa Talisay. Nakuhaan sang CCTV footage ang pagbilin sang lalaki sang box nga may unod nga isa ka bag-ong bunag nga baby girl sa nakapark nga jeep sa Barangay Zone 8 sa siyudad sang Talisay sa Negros Occidental, Domingo sang gabi. Nakabati ang nakasapo nga may nagahibi nga bata. Kag didto na nila nakitaan ang lapsag nga nakaputos sa lampin. May mga dugo kag higko, pati ang umbilical cord sini ang yara pa. Gindalang lapsag sa Talisay City Health Office agud mahatagan ini sa nagakaigo nga medical attention. Sa karon yara ng lapsag sa paghinakop sa Talisay City Social Welfare and Development Office. Nagabulig na Talisay City Police sa pag-identify sang lalaki nga nagbilin sang lapsag pati na sa kung sino ang ginikanan sini. Wala naman sang residente sa Barangay Zone 8 nga nakakilala sa lalaki nga nagbilin sang lapsag. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., ang hepe sang Talisay Police, kung makilalaan ang nagbilin kag ang ginikanan sang lapsag, sila ang sarang magapangatubang sang kaso nga child abuse. Sa number 2, 3 ka mga John Doe sa Election Day shooting sa siyudad sang Silay ang nakilalaan na. Sunod kay Negros Occidental PNP Provincial Director Colonel Rainerio de Chavez, padayon ang ilang pag-operate kag nagahulat sila sa ayhan pagpapanaog sang korte sang warrant of arrest sa 3 o kuna pagserbe sang search warrant sa lugar sa mga natungdan. Duha na patay kag 7 na samaran sang matabo ang shooting incident sa tubang sa ginasiling headquarters sang Team Ascenso Silay sa McKinley Street sa Barangay Mambulak sa Silay City sa Mayo 12. Sa Mayo 14 na file na ang murder and frustrated murder charges bato kay Barangay Captain Arnie Benedicto sang Lantad Silay kasunod sang inquest proceedings sa Silay City Prosecutor's Office. Ginreport nga ang siyam nga mga volunteers sa partido ni Mayor Judith Gallego kag nagabantay sa lugar angot sa ginalegar vote buying. Suno kay De Chavez, iga-raffle na lamang ang kaso. Ang korte
nga magauyat sang kaso sa amo ang magapatud kundiin igarimit si Benedicto nga tubtob sa karon suno kay De Chavez yara na detain sa CIDG. Ginsiling man ni De Chavez nga sa provincial level nakabig na nga election-related ang amo nga shooting incident. Inya napatuhoy na sa talatapan sa Manila. Ginsiling naman sa COMELEC sa press conference ng Lunes nga nagalaom sila nga magaserbe nga leksyon ang natabo sa Silay City. Nagapati si COMELEC Chairperson George Erwin Garcia nga ang kalakasan nga nagluntad hindi mangin basihan sang COMELEC sa ginapaabot nga barangay kag SK elections. Pero kung vote buying naman ang paghahambalan sunod kay Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda, hindi nila pagkalipatan ang natabo sa Silay, bangod ang natabo iyara sa context sang vote buying. Kung natin is mag-reserve tayo ng warrant para sa kanila, o magkakandak tayo ng search warrant declaration sa kinabulayan. Sir, mga ilan yung Jambos na na-identify tatlo? So, bali apat lahat, sir. Kag sa number 1, pagpasar sang Kongreso sa hagna nga nagapalawig sang term sang barangay kag sangguniang kabataan officials ang ginaabi-abi sang barangay officials sa Bacolod. Aprobado na sa Kongreso ang House Bill number 11287 nga nagaduso sa pagpalawig sang termino sang barangay kag SK officials sa anong katuig. Ginset ang 2-term limit para sa elective barangay officials kag 1-term naman para sa elective SK officials. Nakasaad man sa hagna ang pag-postpone sa December 1, 2025 nga BSKE sa ikaduha nga Lunes sang Mayo 2029. May 153 ka mga kongresista ang nagboto pabor sa hagna. 4 ang nagpamalabag, samtang isa naman ang nag-abstain. Kung ini ang madesisyonan sa natalana nga Bicameral Conference Committee kaupod ang katapos ng Senado, mahimo nga sa Disyembre 2029 na ang masunod nga barangay kag SK elections. Ang bersyon nga aprobado sa Senado among pagpalawig sang termino sa mga elected barangay kag SK officials sa 4 ka tuig nga may maximum nga 3 terms o kung 12 ka tuig. Para kay Bacolod City Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzalez Palien sa Barangay Takuling, mas nagakaangay nga mapuspone ng barangay election ilabi na nga tuman kalipot sa mga newly elected barangay kag SK officials ang 2 ka tuig nga termino. Ini magluwas sa ginapaabot nga gasto kung madayon ang piniliay sining nga Disyembre. Nagapati si Gonzalez Palien nga mas madamo nga mga programa ang sarang matuman ilabi na sa mga performing elected barangay officials kung matigayon ang pagpalawig sa termino. Ang Barangay Takuling pila lang sa mga barangay sa Bacolod nga nagbaton sa Seal of Good Local Governance bilang national passers halin sa Department of the Interior and Local Government. Anuman nga bersyon ang makasugtan sa Kongreso kag Senado nagapati Sunday Singkang Airport punong Barangay Cesar Distrito kag Estefania punong Barangay Jerry Tingson nga dapat ini ang matigayon antes pa man ang nagahilapit nga piniliay sa barangay. Ang 2 years na term for barangay officials is short. So most likely wala mayo accomplishment ang ato na term for barangay officials if subong, no? So if given maybe ang 6 years is too long, but the ideal is 4 or 5 years na additional. So to make ng 4 to 5 years na term for barangay officials para masukot pa po hindi ang ato ng mga officials on the premises during barangay election. Any of the 2 cases, wala man problema, pero galing tiya mula na, no? Again, ang lagasang tao, ang sa mga barangay officials, mas dapat desisyonan nila temprano. So they are more concerned of tani madesisyonan nga ma-extend ang term because 3 years is really very short for barangay officials. Whether it is 4 years o kung 6 years, I think wala problema sa barangay officials, no, naton at present in time. Pero mas payo guro nga ma-extend mo gid sila because of the shortening of term.
Sa Good Vibes, mahilig man bala kamo sa agri-aquaculture. Ang pagsagod sang red tilapia kag pag-develop sa manukan kabahin lang sa mga ginapasanyog nga proyekto sang City Agriculture Office sa Bacolod para mapasanyog ang organic farming kag nutrition program sa syudad. May report si Nico Delfin. Sa tuanay, isa lang ang tilapia pond gayara sa sulod sang City Agriculture Office sa Barangay Alihis sa Bacolod. Apang karon, may 4 na ka mga dalagko nga pond ang ila ginagamit para sa linibo nga mga red tilapia fingerlings nga gina-culture sang syudad. Ginsiling ni City Agriculture Head Maricar Quero, kada 4 ka bulan nagahatag sila sang tig 8 ka kilo sang ma-harvest nga red tilapia sa City Health Office para sa ginapatigayan sini nga nutrition program. For 150 days, every week, every Tuesday, nakuha kami ng 8 kilos pag ginakuha ni City Health, kag gina-distribute para ipa sa feeding program sa City. With ng CHO man, collaboration sang DOH pag Magluwas diri, naghahatag man sila sa mga fingerlings sa mga barangay nga interesado mag-develop sang tilapia farm. Sa mga barangay nga gusto mag-avail sang sininga project, anong ginaano ta? Masulat lang sila, ma-request lang sila nga they want to avail sang fingerlings sang red tilapia, tapos ibutang lang nila ang ila area, ginamonitor namon kung may capacity at kung pila ila capacity. Ang sa red bala nga mga taklog na mga 20 nakabilog na nila para lang sa ila nga daw demo Manila kagdason napuslan man ginaano Manila ginaharbisan da yung mangayo naman di sila maamo naman na sige-sige lang. So hindi sa kinahanglan dako gid nga space. Hindi sa kinahanglan kung gamay lang. Pero kung kinahanglan gid nga muna ang idea kung may space sila pero kung sa mga gagmay nga backyard nga sa ila kaya ang ref nga container. Oo, ref nga container bisan 3 kabilog, 4 kabilog. Dugang sa nagalambo nga mga organic produce ang Agriculture Office sa Demo Farm ang manukan nga tuyo nila nga mapasanyog agud mapalabot sa mga kabarangayan ang mga maproduce nga itlog kag manok pareho na lang sang ila ginasagod karon nga mga Chinese chicken. Ang mga inyo yang mga ka mga produce din sa gakadto. Dali lang siya ang mga farmers sa breed nga amo na Chinese chicken. Ginatagaan sila namon. May average ka na nga narili so far? Nang daw pila pa man lang kabilog. Humalin sang nagliligad nga tinuig, nagapadayo ng pagtanom sa mga organic nga utan kag kararuton sang City Agriculture Office kag pagproduce sa mga seedlings sa tuyo nga iniman ang mapalabot sa mga gulayan sang barangay kag sa mga eskwelahan sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag shout out sa ating mga live viewers kay Gloria Bantigue. Good afternoon sa imo. Salvador Española, mayng hapon DGCast Negros watching live from Hinigaran. God bless. Kay Stephanie Zyko watching from Cabancalan City, Negros Occidental, mayng hapon. Kag kay Romel Mahilom Galyo, good afternoon DGCast Negros. Kag Maria Fe Panaga Baredo, good afternoon DGCast Negros. Mabugnaw nga hapon sa tanan. Watching live from Binyan, Laguna. Kay Maricon Gamboa Hayashi, good evening DGCast. RH Tata, good afternoon NIR. Kay Mirna Garrido Clavel, good PM watching from Payao. Kay Hermie de la Cruz, good afternoon man. Same. Kagamoyado ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.